One na naman ang AKSYON Radyo Iloilo sa latest Kantar Media Survey nga ginkandak sang Hunyo 7, Tubtub 13, a 3-peat victory. AKSYON Radyo Iloilo is still the undisputed dominant radio station in both AM and FM bands in Iloilo with an overall listenership of 28.50%, followed by Bombo Radio at 27.23% and RMN at 22.19%. In all AM stations, AKSYON Radio Iloilo is also a dominant winner with 35.18% rating. Mga ka-aksyon, madamugit nga salamat sa inyo ba dayon nga pagsakdag kag paghimo sa amon nga number 1 sa ikatatlo kasunod-sunod nga tion. Halad namon sa inyo ini nga kadalagan. Sa Iloilo, AKSYON Radio. The following program is rated SPG. Strong parental guidance is needed. Hugot nga pagubay kag pagabay sa mga ginikanan ang kinahanglan sa mga kabataan nga nagapamati. Firingline, sandala ng mga naapi. Firingline, sa panig ng katotohanan. Firingline. Oras sa Pilipinas, las 6:47. Mayong gabi Pilipinas, mayong gabi Western Visayas. Petsa 16 sa bulan sang Disyembre, tuig 2024. Today is a Monday, ikatatlo ini nga Lunes sa 5 tanan ka mga Lunes sang bulan. Tamiyaw tarang aton sini nga mga suki sa 180 ka barangay diri sa syudad sang Iloilo. Subong man sa aton nga mga suki sa 42 tanan ka mga banwa kagang component city sa Iloilo Province. Sa malabutan sa aton sini live broadcast. Din man ka mga bahin sang kalibutan. Welcome sa Lunes nga edisyon sang Firingline. Firingline, sandala ng mga naapi. Firingline, sa panig ng katotohanan. Firingline. Standby kita sa pila ka mga top local story sa gyapon upod sa bugos nga puwersa sang istasyon. Aton sa nga mga team of reporters naka-standby sa ilatag sa tagsa ka mga areas of responsibility. Samtang nagaronda ang aton sa nga patrol. May baluan ta mga nagakaratabo sa aton sa nga palibot sa hindi gid lang madugay. Before that, diri kita sa pag-check sang pinakauli nga dalagan sang panahon. Upo naman sa aton sa koneksyon sa local pag-asa. Weather Report. Weather Report. Upod naton sa piyakalinya, we have Charlie Depra sang Pag-asa Iloilo. Charles, good evening. Yes sir, may gabi sa tanan nga tagpalamati sang AKSYON Radio. Yara pinakauli nga lakap sa panahon karon nga adlaw Lunes sa Disyembre 16 sa 2024. Alas 3 na sa hapon uli na sa plata ng low pressure area ginabulabanta base sa tanan nga available data. Yara sa 225 km na sidlangan nabagatan na sidlangan sang Tagum City, Davao del Norte. Ini nakaimbit sa may Intertropical Convergence Zone or ITCC nga nagapikto sa bahin sa Mindanao. Ang Negros Island region, magapangibabaw magalumon nga kalangitan, may mga scattered nga mga pag-ulan pagpangilan nag-uob dala sining ITCC. Nabilin nga bahin sa Western Visayas, partikular na siyudad sang Iloilo, mayroon lang kung kaysa magalumon tubtob magalumon nga kalangitan, may mga posibilidad sa mga isolated nga mga pag-ulan pagpangilan nag-uob dala sa gyapon sang ITCC. Makasarangan naman nga hangin, maghahalin amin na sidlangan, magadala sa makasarangan man nga pagbalod sa kadagatan. Antag sa atong temperatura, nasa 26 tubtob 29 degrees sentigrado. Adlaw, nagatunod alas 5:30 kay na sa hapon, magabot lang alas 6 ng buwan sa aga. Siya man yung pinakauli nga lakal sa panahon, gikan diri sa Iloilo Pag-asa, Charlie Debra. Just to clarify, Charles, no, may low pressure area ang embedded subong sa aton silang Intertropical Convergence Zone? Yes sir, alas 3 kina sang aga, sang hapon. Hindi na sa may Tagum City, Davao del Norte. Alright. And anong posibilidad nga ma-develop ini sa isa ka bagyo, Charles? Yes, ang ini nga LPA, wala na ito nakuha ang posibilidad nga mag-develop sa may tropical depression ang ini nga LPA. Pero sa gihapon na sa karon, padayon natin ini sa pagbulitar. Alright. Medyo hindi pa niya ma-determinar, no? Or ma-determine ang iya siya nga direksyon kung masaka ni siya, kung manaog, Charles? Yes, base sa iyang initial nga track ano posible ini mag-traverse sa may Northern Mindanao o kung sa may Visayas, Palawan area. Alright, we'll keep in touch no sa inyo sa Pag-asa. Salamat Charles sa oras and good evening. Welcome, may gabi sa liwat.
Weather report. Weather report. Koneksyon natin from the local Pagasa. May low pressure area kita, no? Dalum ini action na journey embedded sa intertropical convergence zone, meaning to say dito siya ayon, no? Or within the ITCZ, no? Kaya mo ning ginambal ba na naton para sa perme the intertropical convergence zone daw ala breeding ground abisang low pressure area ni basta may ITCZ dako ang posibilidad nga may magtuhaw nga low pressure area. May posibilidad, no? May chance nga ma-develop kuno sa isa ka bagyo ni pero puro panilagan taanay. We'll keep you posted sa gyapon para yun lang sa pagpamati diri sa Aksyon Radio Iloilo. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. Oras na subong 6:52. Inactivate taton sa nga text hotline. Sa may luyag nga ipalabot diri sa aton nga presentation, pwede gid kamo makapadala sa inyo sila nga mensahe sa 0918-457-3. Sa liwat sa aton sila nga masuki, that's 0918-457-3. Para sa inyo nga mga opinyon, kaga-reaksyon, ipadala nyo lang sa nasambit naton sila nga numero kay tingwaan takaron, mabasahan ang inyo sila nga reaksyon. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. Para sa managapanguna nga mga balita, diri kita banwa sa balita lokal. Number 1 na naman. Number 1 na naman. Sang tinalikdan sini nga mga binulan, may pila kita banwa ka mga reklamo nga nabaton. Ang reklamo nahanungod ini sa Ungka Flyover. Bangod kay sa tion, no, nga naglabay sila sa idalom sang Ungka Flyover na hulugan sila banwa, no, sang debris. Di could you imagine kung anong delikado na mataktakan kay Moya banwa sang simento, no, kiting reklamo sina diri banwa ang gakadagdag da sa Ungka Flyover, simento mo. And so ining reklamo nga libanwa nakalabot na sa apat tanan ka mga complaints ang gindangop diri sa Aksyon Radio. Ini ba na kutob sa nibalawanta, kutob sa ginpalabot diri sa istasyon. Ti ano pagidayhan tong pila pagid ka mga instances, no, kun may ara nga wala naton nya banwa may balawan, no, nga wala ya ginpalabot diri sa Aksyon Radio Iloilo. And so we take this very seriously. No, nga seryoso ta mga katulad sini nga reklamo kay ti lasang talalikdan to mga salakyan, helmet, no? Ti kon paranglitan bibanwa sini nga may mabuka nga ulos na da. If you can recall 4 separate instances already ining mga reklamo sa mga nagakahulog nga debris halin sa Ungka Flyover. The recent is what happened sa isa ka pulis nga nakasakay sa motor, naglabay sa Ungka Flyover, nadagdagan sa banwa sang debris, nagtupa sa iya baga kag sa iyang helmet. Di mayo lang to kinaka-helmet siya, no? Pero may guba to helmet niya, no? Daw may scratch ang iyang helmet. Imagine kung paranglitan wala. I mean, hazard nimo hindi ba? Delikado na kay preyos na, no? Kung nagamotor ka da, madagdagan ka sang debris, kag kung makibot ka ba? No? Hinali ba no? Sini nga mawahig mo motor mo, kundi kung may gasunod si mo nga salakyan da, disgrasya kung paranglitan. Recently also, may nahulugan man da ba no, mixklada sang semento, ang isa sila ba no, ka-taxi. No, nagtupa sa windshield kag sa likod nga porsyon sang iya sila ba no, nga taxi. Again, we take these complaints, these reports seriously. Kay nagakabalaka kita that it might happen again kag next time it happens. No, basi bala lala na bala no action journey. Hindi na yaban no siling scratch lang abi kun guba sa helmet. Hindi lang yaban no siling huol para sa driver. No, kay may kuan iya sining nga salakyan. It could be something far worse. No, nga may ituga na gid siya banwa sining nga disgrasya basi may mabuka na bala banwa nga ulo da. O may mabuka na nga bagol because hindi taman estimate ini mga nagakahulog nga debris ni mga semento nga ni banwa. Sharp edges abi ni action journey mo. Meaning to say, ang may mga porsyon balaki ba mo hindi man ay perfect banwa sining nga pagdagdag sang semento nga na smooth ba kon pino siya. No, considering nga halin da sa structure, may mga porsyon na yaban ang kadagdag nga mga semento da nga protect talom.
Ganalikawan naton that if it happens again, no? Nga may madugo, may madugan, no? Nga motorista o kung nagalabay sa idalom sang infrastructure. And so, responsibilidad taman, bangod kinabaton ato ng report, kagin palabot sang Aksyon Radyo Iloilo sa nagakaigo sining ahensya sang gobyerno. And that will be no less than the Department of Public Works and Highways. Now, ano ang rason kung nga ginapalabot naton ini sa DPWH? Basic, no? Agod nga maimbestigaran sang DPWH, ma-check nila kung nagasunod ang kontraktor nga nagaobra dira sa may ungka flyover sa nagakaigo man sining safety measures, no? Kung nagasunod sa safety parameters ang kontraktor. Manti, to be fair with the DPWH, hindi man sila gapangamot dam, although di may responsibilidad sila da, considering iti may mga project engineers ganit na sila da. And so, we did our part, no? Ginobra nato ng aton sining parte sa pagpalabot ini Banwa sa number 1 man sa DPWH 6 Subong. Ginpalabot naton siya ining 4 ka separado sining nga mga kaso nga nagareklamo nga nahulugan sila sang debris. Kita Banwa naga-expectar. We were expecting nga may ipatigayon nga investigasyon ang DPWH kaya hindi niya Banwa isa ka bagay nga pwede naton sini mashrug off. Hindi niya isa ka bagay sini nga puro panginuwala talang no? An investigation needs to happen. Agod matukiban naton kay kung may kakulangan, no? We should make adjustments. Karon, sanggin palabot ini naton kay Engineer Saniboy Oropel, ang OIC Director subong Banwa sang DPWH Region 6. We did not get the kind of response we were expecting. Kaya again, sa mga katulad sining nga mga insidente, nag-expectar kita nga may ara sang matabo nga maid-id, no? Nga klase sang investigasyon. Agod makita naton kung pananglitan, ginasunod ang mga dapat sundon nga mga pulisa. Contrary to what we were expecting, no? Ang sabat ni Engineer Saniboy Oropel was somewhat in defense sa kontraktor. Ang kontraktor na by the way, TIBC, International Builders Corporation. Sunog kay Engineer Saniboy Oropel, sang gindangop ining reklamo sa iya, it is possible kuno nga basi sa iban to yang lugar natupan atong taxi driver, basi kuno may ginasundan kuno nga transit mixer o kon mixer truck, kag didto iya basi, sunog kay Engineer Oropel, nakuha didto siya na agsikan sang mixklada sang semento. Kag ginapatukto lang kuno sa DPWH. Same tune, no? Si Engineer Oropel, sang pinamangkot naman naton or sang ginpalabot ta sa iya, ang insidente nga natabo sa isa man sirika pulis. Nga sunod kay Engineer Saniboy Oropel, basi diin niya to yan nagkuha, no? Din to halin ang guba sa helmet, kag ipatukto man, pasibangod, no? Sa DPWH. Karon, wala kita may nakuha sini nga maathag nga sabat naling kay Engineer Saniboy Oropel. Bungod kay tisinuman gid abi kita Banwa man, no? Ang aton sa nadiri nga papel bilang katapos ang media is to inform, educate, no? At somehow to entertain and to be the watchdog of government. So sino gid abi kita, no? Para sabton straightforward ni Engineer Saniboy Oropel. So ang ginimo naton sa nadiri Banwa, ginpalabot man naton sa pila ka mga opisyales nga mayara sang otoridad, no? Nga magpangamangkot, may otoridad nga magpangusisa. And that's exactly what we did. There is Aksyon Radyo Iloilo. Ginpalabot din naton Banwa sa sangguniang panlalawigan sang probinsya sang Iloilo. Agod makalabot sa igtalupangod sang aton sini nga mga board members. Subong man kay kalabanan nga porsyon sining flyover yara sa jurisdiction sang Pavia LGU, ginpalabot man ini naton sa sangguniang bayan sang Pavia. And so, naalarma man bisan papano ang duha ka mga sanggunian, ang sangguniang panlalawigan sang Iloilo kag ang sangguniang bayan sang Pavia. Ang sangguniang panlalawigan sang Iloilo nagpasar sang resolusyon kag nagpatawag sini Banwa
sang isa ka inquiry. No, inquiry lang abi gamiton ta kay kun investigasyon o kabugat gid bilang nga tinaga. O let's just say nga mapatigayon sang inquiry, mapropamangkot sila kung ano natabo, if parameters were met, no, if guidelines were followed. And that is scheduled tomorrow, December 17. Bantayan ta na, boss. Pero kagayina, nauna na ya ang Sangguniang Bayan sa Pavia. Kaya ang ila sila nga session, natuon inibanwa sa Lunes ya mo. No? So, natigayon ang session sang Sangguniang Bayan na Pavia kagayina sang aga. Ginhulat-hulat dito si Engineer Saniboy Oropel. Kaysang nagligad pa nga si Mana, napadalaan na si Engineer Oropel sang sulat. No? Sang Sangguniang Bayan sang Pavia. Ginpadalaan siya sang imbitasyon agud nga magtambong sa inquiry para maistoryahan ining mga reklamo na hanungod sa mga nagakahulog na mga debris sa Ungka flyover. Now, what happened earlier today? No? Nagtambong bala si Engineer Saniboy Oropel? Nakapadala bala siya sang tao agud sabton ang pamangkot sa mga konsihal, sa mga SB members ang Pavia? The answer to the question is very powerful, no? Duha lang ni kaletra, yet very powerful. Kag madalom, no? Ang meaning niya si Libanwa, no? Because the answer to those questions is no. Capital letters gini Banwa, N-O. Engineer Saniboy Oropel did not appear before the Sangguniang Bayan. Engineer Saniboy Oropel did not send any representative. Wala sulat nga ginpadala si Engineer Saniboy Oropel. Wala siya may ginpadala sini nga tawo. Wala sang pathag kun nga wala siya nakatambong. Isipan nyo lang Banwa, no? Liwaton ta, Sangguniang Bayan sang Pavia. Ginimbitar siya nga magtambong sa regular session. Agud mag-eksplikar, agud pamangkoton na hanungod sa mga reklamo sa mga nagkakahulog nga debris. Wala reply in letter or in wording halin kay Engineer Saniboy Oropel. Wala man siya nagtambong sa ginayo sa iya nga inquiry. No? Tisipon taway man niya Banwa sa supina powers sining mga sanggunian. No? But nonetheless, no? Tingaton Banwa mo man lang niyo. Respeto man kontani balaksyon journey. Sa aton sini nga paglantaw isa ini kadako nga kabastusan sa bahin abi sang miyembro sang Sangguniang Bayan sang Pavia. They were looking for answers. Nagapangita sila sang pathag kag sabat halin sa DPWH. No? Kulang-kulang lang ni siya gin-ignore sila ni Engineer Oropel. Bisan isa ka representante, wala siyang ginpadala halin sa opisina ni Engineer Saniboy Oropel. Before kita magbuya sa ngaton sila nga commercials, we would like to point this out. No? Luyag naton i-highlight ni. Kung sarang himuon ni Engineer Saniboy Oropel to the honorable members sang Sangguniang Bayan sang Pavia, tenupagid sarang niya mahimo sa aton nga mga ultimo. Firing line, sandala ng mga naapi. Firing line, sa panig ng katotohanan. Firing line. La 7-4. Manugtakop na ang 2024 as we wrap up another incredible year. It's time to look back at the moments that defined 2024. What a way to start the year. Ay, sa ginako ko na ako nagkaan parang way na ginako nga. even the whole family, Lord, the Garcia family and Salamat kasi sa inyo, sir, ha? Salamat, Sa punta, no? So, wala gid kuya mo nga magbaligya. Ang ating Aliwan Festival 2024 Grand Champion, Iloilo Tinagyang Festival. The 2024 Review, the AKSYON RADYO ILOILO Year-End Special. Enero 1, 2025, alas 6:30 sa aga, kag replay, alas 6 sa gabi. Bantayan!
Peace to all the nations. May this season be full of light and laughter for you and your family. Goodwill and happiness this Christmas and always. Ini nga mensahe ginadulong sa inyo sang bugos nga puwersa sang Aksyon Radio Iloilo. Merry Christmas! Ho, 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 ho! Aksyon Radio. Sige, sige. Okay, sige, so. Ang pagtulog sa na, wala niya blanco, ha? Ang pagtulog sa na, wala na sa address. Okay, ang buwan na naman, Aksyon Radio. Ay, so, sarap. Okay, sige. The numbers don't lie. Number 1 na naman ang Aksyon Radio Iloilo sa latest Kantar Media Survey nga ginkanda sang Hunyo 7, Tubtub 13, a 3-peat victory. Aksyon Radio Iloilo is still the undisputed dominant radio station in both AM and FM bands in Iloilo with an overall listenership of 28.50%, followed by Bombo Radio at 27.23% and RMN at 22.19%. In all AM stations, Aksyon Radio Iloilo is also a dominant winner with 35.18% rating. Mga kaaksyon, padamukit nga salamat sa inyo ba dayon nga pagsakdag kag paghimo sa amon nga number 1 sa ikatatlo kasunod-sunod nga tion. Halad namon sa inyo ini nga kadalagan. Sa Iloilo, Aksyon Radio. Oras na 7:09. Firing Line. Sandala ng mga naapi. Firing Line. Sa panig ng katotohanan. Firing Line. Kabalik kita diri sa aton sa nga pagpangalagad. This time istoryahan tanin no nakasugilan no na ang bycam sang Congress and pasado na ining hagna no. This is the General Appropriations Bill of 2025. Ang pondo sa Pilipinas para sa isa ka tuig ginhatag ang otoridad sa Congress. No, they act as the guardian of the public treasury. No, in faithful discharge of its power of the purse. May pila ka mga bagay-bagay kitabi ba nga obserbahan, no? May pila ka mga departamento nga makabig-abi naton as winners. May pila man ka mga hensya kag departamento nga makabig-abi naton sa Libano as losers. Madamo sang natingala kun nga ginbuhinan ang pondo sang Department of Education. Ang mabaton sang Department of Education nga pondo para sa tuig 2025 is 737 billion pesos. And this is 12 billion pesos less kung ipanggid naton sa ilang budget for 2024.
Di damo sang natingala because if we can afford nga buhinan sang 12 billion pesos ang pondo sang Department of Education, whereas mahatag kita sang 26 billion pesos worth of ayuda sa idalom sang AKAP o di ayuda sa kapos sang kita program sang DSWD, kag itugyan naton sa Kongreso ining pondo, 21 billion pesos of which makadto sa Kamara and 5 billion pesos makadto naman sa Senado. So, how does that equate, no? Or paano ina ma-justify sa mga miyembro sang Kongreso? Mamuhin kita 12 billion pesos sa DepEd, pero may 26 billion pesos care off sa members sang Kamara kag Senate. Damo sa mga nagtaas ang kilay nanood sa plastada nga ni. And so dapat istoryahan ta ang pila ka mga bagay-bagay. Kung lantaw na binaton ang 2025 General Appropriations Bill nga nagahulat na lang sang perma sang aton sining presidente, mas dako pa ang budget sang Department of Public Works and Highways kung ikumparar naton sa Department of Education. 1.1 trillion pesos ang iya sang DPWH, whereas 737 billion pesos lang ang iya sang Department of Education. May pila kita sila ka mga development so puntaton nga training sila Matinong Lea Analayon, daw ginpanindugan ini ko, no? Or ginpanindugan sang membro sang Kamara de Representantes ang pagbuhin sang pondo sa DepEd, Lean. Yes, aksyon Brian, nagpanindugan ang Kamara sa 10 billion nga budget cut sa computerization program. Kaya matandaan aksyon Brian, gin-discuss naman din sa nagligad nga maya 12 billion budget cut sa Department of Education. 10 billion sa amount nga ini is allotted for DepEd's computerization program kuntani. Dahil lagit at ago na binaton Leano, is it a 12 billion pesos budget cut or 10 billion pesos budget cut? Sa kabugusan, Action Brian, 12 billion siya ang budget cut sa DepEd. Pero sa amount nga 12 billion, 10 billion ang gintigana o kung nakatigana kung tani sa computerization program sang DepEd. Pero ginpanindugan ini sang Kamara, kaya paathag ni One Rider Party List Representative Rog Gutierrez no nga klaro sa layi nga kinahanglan ma-account danay ang wala pa magamit nga pondo antes maghatag sa bag-o nga allocation. Ginsite ni Gutierrez ang pigado o kon poor track record sang DepEd nga ginpagwa sang Commission on Audit sa diin natukiban Action Brian nga 2.075 billion lang sang 11.36 billion 2023 budget para sa ICT equipment. So meaning to say, sang 2023, ginatagan sila 11 billion pesos para sa ila sila nga computer program. Yes. Ang nagasto lang was masulusobra lang 2 billion pesos. Yes, Action Brian, amo na siya ang na-disburse sang ahensya sang Department of Education para sa ilang ICT equipment. Pero ginako man ni DepEd ICT Director Ferdinand Pitagan no sang budget hearing sang Setyembre sinila nga tuig nga 12,022 laptops para sa mga manunudlo kag 7,558 para sa non-teaching personnel ang under-delivered o kung wala na deliver by the end of 2023. May delay lang. Yes. Pero na-procure na bakal. So far, amo lang iyagin pagwa, Action Brian, under-delivered. Yeah. Kaysa mo ginaisip-isip naman, because there is a procurement process man eh. Tinatural may bidding pa na matabo, kunin mo na backlon, in mass ni mo, meaning to say, damong i-bulk buying, bra? So, it would entail delays, mga muna, bra? Isip pa ba no? This is billions and billions of budget pamakal sa computer. Damo-damo ni ginistoryan tani nga mga computer magamo sila no, and dulong ni all throughout sa bilog sila nga Pilipinas. So really it is a question kung saranggid man ayhan ma-deliver ang amo ni kadamo nga mga computer no, in a span of a year. Kay siling naton we have to be very realistic man sila. Dili no base lang may mga delays gid man considering the sheer amount of purchase, no? Kada ko binilyon abing inistorenta sinadre mo. So, ang patag sang Kamara 10 billion pesos ginbuhin sa computerization program considering at hihinay man kamo mag-roll out. Amo nambal nila.
Yes, kaya ang gin-present sang DepEd nga budget kung tani para sa computerization program is 2 billion. Pero ginhimo lang ini nga 2 billion sang kamara. Oh, pilagin pa ngayon? 12 billion 12 billion. initially. So ginhatag lang 10 billion. 2 billion. 2 billion. So baligin buhinan sang 10 billion. Yeah. So ang extra nga 2 billion pesos din niya, lain pagid niya nga lain pagid para sa lain pagid kung tani nga projects ang DepEd. Yes. Okay. So amo nang atag nila no. Ginbuy na namon kiti dugay man abi sila managtag mo. By the way, magambal kita sila nga computerization program. Ano ni siya ginabaklan ta laptop sa mga teachers? Kag ano ni pati estudyante ni magamo na? Yes, Action Brian, computerization program ini siya sa parehong mga manunudlo kag mga estudyante. Okay. Dako nga bulig kon parang litan ni dasig ang pag-rollout? Yes. Oo. Para sa mga maestra kiti natural no kung gatudlo kita considering tinaga advance man ang teknolohiya so importante siya na dring maka-adopt man lang aton sila nga mga estudyante inang mangin privy sila sa technology bra. Yes, Action Brian, kay ang ining DepEd computerization program sang Department of Education tinutuyo tani sini Action Brian nga mahatagan ang mga public schools sang gadget, equipment, kag software kag training para sa mga manunudlo kag mga estudyante. Okay. Lan taon ta ano kon ano mangintindog sang presidente na diri subong. Ano pagid what else do we know subong kay nakita na to no damo ni ginpangbuhinan di Department of Science and Technology may budget cut man sila. Lain gin pangayo, lain ginhatag. PhilHealth wala, zero subsidy whatsoever. What else do we know so far? Sa PhilHealth, zero subsidy, Action Brian. Kaya amo nang gipagwa nga annual budget for PhilHealth. Pero kaya Health Secretary Ted Herbosa nga mayara sang enough pa nga budget ang PhilHealth. Kay suna sa iya, mayara pa sang 150 billion nga surplus o kon sobrang pondo sang PhilHealth halin sa 2024 budget nga sarang pa makabayad sang subsidy sang indirect members. Kaya tungod nga 63% lang kuno Action Brian ang nagamit nga pondo nga gin-allocate sang gobyerno para sa PhilHealth sang 2024. So patag niya pagani nga ang subsidy para sa indirect contributors is 5,000. Kung may ara sang 16 million nga indirect members, hambal niya may nagakaigo nga pondo ang PhilHealth para bayaran ang subsidiya kay ang 15,000 for indirect contributors kag kung may ara sang 16 million, 80 billion siya sa kabukusan. Action Brian, kag may ara sila sang 150 billion pa nga sobra for subsidies. So 150 billion pesos kuno ang surplus, meaning to say sobra. Yes. How many indirect indirect amo ni silang hindi kasarang magbayad? Yes. How many kuno 16 million? 16 million. So, let's put that in proper context, bra, no? 150 billion pesos kunong budget nga surplus for this year for 2024. Yes. Tunga unay na butang lang abi naton sinisang 16 million tanan ka mga indirect contributors ang PhilHealth, no? I-divide bala kung tagpila-pila kada ulo da sa 16 million. Correct me if I'm wrong, mga sulo-sobra lang 9 mil. 9,000 pesos each. Hindi man ni sila tanan-tanan mo hospital, ano? But it's good to project bala kung 150 billion pesos ang budget nila. 16 million kabilang ang indirect contributors. If you divide that, that's only about what? Mga tsakto ko, mga 9 mil sulo-sobra lang gid man. Hindi tabi tanda sa mate. Mababat daw mo na, no? Daw wala na niya chance nga matagan sila subsidy, no? Kay kung si President Marcos pa, they can function doon nakapagwa sa statement, eh. Yes, nagpagwa sang statement si President Ferdinand Marcos Jr. nga enough pa o kung sufficient ang budget sang PhilHealth, which is 500 billion ang iya to nga ginsite niya. Sa reserve na iya, reserve funds. Reserve funds. Tapos sunod naman kay Senate Finance Committee Chairperson Grace po, may 600 pa nga reserve funds ang PhilHealth. All right, lang taon ta how this how things unfold, no? Kay way pa man ni mapirmahan. Anton ta kung basi pa-revise ni isang presidente. Salamat, Leanne. Leanne Alayon sa Iloilo Action Radio. Buyan taray commercials ta, no? Kay pagbalik naton, damo pa kita istoryahan anungod ni Banwa sa 2025 ng annual budget. Stand by. Oras ta 7:21. This time.
Cherry Kabisima of Japan. Congratulations, Action Radio, number 1 na naman sa Kantar Media Survey last June 7 to 13, 2024. Congratulations. This is Prince Celo, Chief Marketing Officer sang The Medical City Iloilo kag Board of Director sang Philippine Chamber of Commerce and Industry Incorporated Iloilo. To the men and women of Action Radio Iloilo, congratulations sa inyong pag number 1 sa Kantar Media Survey sang June 7 to June 13, 2024. Saliga ninyo ang amon padayon nga pagsuporta sa inyong mga programa sa Action Radio kag inyong mga aktibidad. Sa Iloilo, Action Radio. Ako si Joey Pacheco sa Abusive Radio Academy Iloilo. To the men and women of AKSYON Radio Iloilo, congratulations sa inyo. Pag number 1 na naman sa Kantar Media Survey sa June 7 to 13, 2024. Pamatuod lang ini nga kamo sa gihapon ang ginapamatian sa mga Ilonggo. Sa Iloilo, Aksyon Radio. Po, si Manny Paello, number 1 fan sa Action Radio. Ang Action Radio, number 1 sa gihapon. Ako si Attorney Von Superior sang Provincial Population Office. To the men and women of Action Radio Iloilo. Congratulations sa inyo pag number 1 na naman sa Kantar Media Survey sa June 7 to 13, 2024. Pamatuod ini na kamo gihapon ang ginapamatian sa mga Ilonggo. Sa Iloilo, Aksyon Radio. The numbers don't lie. Number 1 na naman ang Aksyon Radio Iloilo sa latest Kantar Media Survey nga ginkandak sang Hunyo 7, Tubtub 13, a 3-peat victory. Aksyon Radio Iloilo is still the undisputed dominant radio station in both AM and FM bands in Iloilo with an overall listenership of 28.50%, followed by Bombo Radio at 27.23% and RMN at 22.19%. In all AM stations, Aksyon Radio Iloilo is also a dominant winner with 35.18% rating. Mga ka-aksyon, madamugit nga salamat sa inyo ba dayon nga pagsakdag kag paghimo sa amon nga number 1 sa ikatatlo kasunod-sunod nga tion. Halad namon sa inyo ini nga kadalagan. Sa Iloilo, Aksyon Radio. Dakop ka, daog ka, Year 5. Promo Mechanics. Pagpamati sa Aksyon Radio Iloilo. On air man o kung Facebook ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang kupon. Kung magabutan ang imo kupon, gilayon magkadto sa Aksyon Radio Iloilo Station, dala ang kautod sini bilang pabatuod nga ikaw ang nalawagan. Wala kalog, kada pati. Aksyon Radio. Oras talas 7:28. Firing Line. Sandala ng mga naapi. Firing Line. Sa panig ng katotohanan. Firing Line. Si aton sila nga trainee, no, Alayan Alayon, nakakita sang source nahanungod ini banwa sa pundo bala sa Commission on Higher Education o kunang CHED. So kay Senator Pia Cayetano through a daw PR ni, no, a press release. Nagnubo man kuno ang pondo sang CHED by 26.91 billion pesos. Meaning to say, wala binaplastar, no? Kung pilagid ang pondo nila subong, kag kung pilang pondo nila ligad tuig, or kung pilang ginapangayo sang CHED. But, suno kay Senator Pia Cayetano through a press release, nagnubo kuno ang pondo sang CHED for 2025 by 26.91 billion pesos. Grabe. Imagine, no? Commission on Higher Education, ha? Ginpanubuan nila by 26.91 billion pesos sa kadako nga kantidad. This is a huge budget cut for the Commission on Higher Education. Not only that, the Department of Health nagnubo man by 25.80 billion pesos. Again, this is according to Senator Pia Cayetano.
So, we decreased the budget of the Department of Education by 12 billion pesos. We also decreased the budget of state universities and colleges by 30 billion pesos. Nagnubo pagid kita sa Commission on Higher Education by 26.91 billion pesos. Ini mga kaaksyon nagapakita ko na nung prioridad sang administrasyon subong. Firing line, sandala ng mga naapi. Firing line, sa panig ng katotohanan. Firing line. Anyhow, let's get a reaction. Upod naton subong sa piyak kalinya, we have John Michael Alayon, a counselor no sang University USC ni sang West Visayas State University or University Student Council sang West Visayas State University. John Michael, good evening. Live kita sa Action Radio, si Brian. Good evening po, sir. Salamat, Jano, for the time ginatag mo diri sa Action Radio Iloilo. Nanawag bala kami, Jano, because ginadiscuss namon ang 2025 annual budget sa Pilipinas, and we can't help but notice and point these budget cuts, no? So, siguro ginasunod nyo man, no? Mga katulad sini nga balita dyan. Sir, aton gid na ginatutukan kag ginasunod ang mga budget cut kay ini makapekto gid sa aton bilang isa ka state university diri sa Iloilo. Yeah. So we're actually doing our research, no, and nakita namon diri sa Action Radio a 12 billion pesos budget cut sa Department of Education, 30 billion pesos budget cut sa state universities and colleges, and just now, no, a press release from Senator Pia Cayetano dated December 13, that was last Friday, nagnubo man ang pondo kuno sang CHED by 26.91 billion pesos. As a student sa isa ka state university, Jan, ano nung imo sini nga initial nga reaksyon, no, sang nakita mo ining mga budget cuts sa mga education institutions naton, Jan? Okay, sir. So sang aton nga ginasubaybayan ang mga budget cut nga ginabalita, no, bilang isa ka leader estudyante diri sa West Visayas State University, of course we are saddened by this situation. Kita gid ginakasubo tagid ang amo ni nga balita kay bangod nga we could have wished for more para nga magamit naton sa aton nga mga facilities diri sa eskwelahan kag para sa pag-support sang edukasyon diri sa aton nga institution. So kita ginakasubo ginaton ang amo ni nga balita nga budget cut naton nga eskwelahan. Those who are lucky enough, no, nga makasulod, those who met the standards bala dyan, no, nga makasulod abi sa mga state universities naton, ti considering nga libre tuition mo, no, so very very minimal if at all may ara kita sa mga expenses so kung mag-eskwela kita sa state universities, no, you would know, no, mas appreciate nyo ang mga benefits para sa mga estudyante ba nga makasulod subong libre tuition, halos very minimal if at all may mga balaydan bala kita dyan, no. Ano sa paglanta mo ining mangin epekto dyan, considering dako nimo this is 30 billion pesos less sa 2025 budget. Ano sa pamanta mong mangin epekto sini sa mga state universities dyan? Okay, sir. Ang epekto, sir, sang aton gid, no, kung binagbinago naton, tama gid kadako ang budget cut sa aton nga state universities. So ang mangin epekto sini sa aton nga mga state university hindi lamang sa West Visayas State University kundi sa bilog nga SUCs diri sa aton nga pungsod. So ang isa sa mangin epekto sini, sir, ang pagkulang sang aton nga facilities nga kuntani pwede pa naton mapa-improve kag pwede pa naton makabakal kita sa mga bag-o nga facilities or makapatindog kita sang classrooms nga aton magamit sa aton nga mga universidad. Sa duwa, sir, nga mangin epekto sang amo ni nga budget cut kung kita member kita sa mga student council or student organization, no, sa aton nga mga state universities, balanta nga may budget kita sina dapat nga magabaton sa aton nga Office of Student Affairs sa pagkandak sa mga activities. Pero tungod sa budget cut ini, sir, aton nga mga budget magalimitahan gid kag hindi tanan aton nga gina-budget request para maka-implement kita sa mga aktibidades kag mga events aton gid nga makandak because of this budget cut. So amo na, sir, ang dako gid nga epekto sa mga state university sa aton bilog nga pungsod. We were toying with the idea gani, but last Saturday we were discussing this, no, sa aton nga late tuners. We have John Michael Alayon, a counselor, no, sa University Student Council sa West Visayas State University. We were toying with the idea siling namon last Saturday nga
with this sheer amount no of budget kadako no, we're not even talking about millions here Jan, no, we're talking about billions and billions of pesos. Is it possible nga butang nga binato next year no, mga masulod bala kuntani sa West Visayas State University for example, basi malimitahan ang numero nga sarang makater sang eskwelahan or mga state universities naton Jan? Again, sir, medyo nag-choppy on the last part. Sorry po. Sa siling ko, Sorry. no, we were toying with the idea. May posibilidad ayhan nga. Imbis abi next year, 2,000 students ang pwede mabaton nga maka-enroll sa mga state universities. May posibilidad ayhan nga mabuhin-buhinan abi considering the budget cut. With regard, sir, sa aton nga mga enrollment, sir, actually, maapektuhan gid ini sa aton nga budget cut. So, kung sa subong gani, sir, ang aton nga enrollee, sir, medyo ginpanubuan na bangod sang epekto sang budget cut. So aton gid nga mabatyagan ang padayon nga epekto sa budget cut diri sa aton nga universidad. So kung ini magapadayon pa kag magasaka pa ang porsyento sang pag-cut sa aton budget, so posible gid, sir, nga ang aton nga mga enrollees for the next year or for the next succeeding years magabuhinan pa. Ay amo na ang budget cut, hindi naman siya control, iya man na ka gobyerno nga ga-implement, pero dako gid ini ang apekto sa aton nga universidad, sir. Yeah. Kay kanugon man no, kasubuan kita bala if we do that, kung panubuon naton bala natural there is going to be a limit no because of the budget dyan no. So basi may iban pa to nga deserving man kung tani nga maka-eskwela sa isa ka state university with all the freebies no that comes with it bala dyan no, and yet hindi sila makasulod despite having met the standards just because of the limitations ng resources bala dyan. Kakasubo kung pananglitan. Okay, nautod kita. Hello dyan. Hello, sir. Hello, sir. Oo. Kagina siling ko bala no, kiti ikaw ara Canada sa sulod no. Kasuboy nang may iban kita nga mga estudyante nga qualified man kung tani nga makasulod, hindi makasulod bangod sa limitasyon sa aton nga resources. Yes, sir. No, all right. Do you keep track sa inyo sa USA sumong? Do you keep track of this number of enrollees mga first year abi nga nagasulod kada tuig? So, sir, actually, sir, there is someone sa University Student Council, we don't have exact number of enrollees, sir, no? Wala kita monitor kay iyan na siya sang iyan ang role sang aton nga administration dito sa registrar. Okay. Pero kung aton pagalantawan, sir, there is sa West Visayas State University, compared mo sa amon batch nga 2022, kami sa isa ka section, sir, sa isa ka section namon gaabot kami 40 to 45 pa. Pero sa subong, sir, ng mga enrollees naton, yara na lang kita sa mga 30 plus or even 25 up na lang kita. Kay ini man ang magapakita nga gagamay gid ang aton enrollees kay tungod sa budget cut nga gina-implement diri sa aton nga universidad. All right. We appreciate the time Jan no nga ginatag mo diri sa amon sa Action Radio Iloilo. It's good no at least madiskusyonan ta mga kaparehyosin because well, apektado man ang aton sila nga mga estudyante, no? Thank you again, John, for the time and have a good evening. Yes, sir. Thank you so much. Good evening. Good evening. There you go, no? John Michael Alayon, the counselor, no, sang University Student Council sang West Visayas State University. Firingline, sandala ng mga naapi. Firingline, sa panig ng katotohanan. Firingline. Remind tanay sa aton sila matag para mati, no, sa mga mahilig mag-inom sang kape, meron kita para Santon Plus Coffee Mix. Isa ni ka-healthy nga klase sang kape. Kaya ang Santon Plus Coffee Mix may kombinasyon sang herbs, mangosteen kag soya. Rason nga damo kita diri ba no makuha nga mga benepisyo. Ang Santon Plus Coffee Mix nagabulig serbi bilang antioxidant nga nagabulig away sa harmful cells nga nagatuga sa balatian. Katimbang ang Santon Plus Coffee Mix sa pag-boost sa brain's cognitive functioning. Rason nga nagahina ang memory loss. Bangod caffeine-free coffee ni nagapakalma man sa aton sining nervous system. Kung may pamangkot, mag-contact lang sa 0917-778-7200. Ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Oras tala 7:39. Firingline, sandala ng mga naapi. Firingline, sa panig ng katotohanan. Firingline. May mga buruyan na kita nga mga commercials, no? But pagbalik nato, lisuan tayo ng issue bala sa PhilHealth. Why kids sila yan mo? Zero subsidy ang PhilHealth for 2025. Wala sila may mabaton halin sa national government. Tinsinihon taman sinadriban wang tanan-tanan, no? All Filipinos are automatically a member
sa ngaton sila nga state insurance, kaya mo nang hambal sang universal healthcare law mo. So bisan wala ka nagabayad bulan-bulan sa PhilHealth, covered ka sa gyapon sang PhilHealth, no? Tiyang pamangkot, kung wala ka gabayad, sino mabayad para sa imo, no? Santo sa aton kasuguan, ang national government maamot na dira subsidy. Ang ihatag nga ayuda or subsidy or budget sang national government, amo ina siya ang makover, no? Sa mga wala yan nagabayad bulanan, no? Or sa mga wala sang ikasarang nga mag-contribute sa PhilHealth. Ti karon da suntuig hindi sila pagatagan budget. Din makuha sang pondo para sa mga pigado, no? O kung ang ginatawag nga mga indirect contributors. Buyanta nga ton sila nga commercial, no? Pagbalik naton mangin-kopod naton si Winnie Sancho, a former labor representative no sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board. I-discuss na ni kung anong ginalantaw sa labor group or sa mga labor groups, no, nga epekto sa mga mamumugon, sa mga trabahante nga bulanan, nagabayad, nagaamot, no, sa PhilHealth. Oras ta subong na 7:41. May right med ba para sa Peace to all the nations. May this season be full of light and laughter for you and your family. Goodwill and happiness this Christmas and always. Ini nga mensahe ginadulong sa inyo sang bugos nga puwersa sang Aksyon Radio Iloilo. Merry Christmas! Merry Christmas! Ho, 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 ho! Kopod na to ng atong nga winner. Taga Zone 5, Veterans Village, Iloilo City, si Mr. Renato Ceruelo. Tatlo na nito, ikupon mo sa no? Oo, nawagan siya. So, wala ko expected nga malawagan ko. No. Ready na? Patiyog? Ready na. In 3, 2, 1, patiyog na. Ano na mga kason, patiyog na sa aton nga winner sa taga Zone 5, Veterans Village, Iloilo City. No, nalawagan kayo na sa action reports. Morning, so grabe nga. Boy, yung ano yan ang mapauli. Ayun lang, 1,000 plus heater plus 5 kilogram ng bugas. Wow! Early pa Maskwa. Anong mambal mo sa taran yung tagpalamati sa Action Radio at the same time sa Action Radio, sir? Madamo nga salamat sa Action Radio. Sa management and staff sa Action Radio, madamo nga salamat. God bless. Okay, si Sir Renato, avid listener din nato ni sa aton nga tanan nga programa sa ulado niya. Anyway, sa tanan mo pag-imbitar sa taga Veterans Village yung magmati sa Action Radio. Sa mga kasilingan ko sa Veterans Village, magpamati lang sa Action Radio Terme kay may chance lagi ka mga magdawag ka magpatiyog sa dawag ka Action Rolita Premium sa Action Radio. Okay, congratulations. Ay, ito na po, bigyan ba? Ang doa pa?
Nadumduman mo pa bala? Ang mga kalingawan sang bata pa kita, sang tiyempo nga hindi pa uso ang gadgets kag iban pa nga mga bago nga teknolohiya. Aton balikan? Oras na las 7:46. Firing Line. Sandala ng mga naapi. Firing Line. Sa panig ng katotohanan. Firing Line. Balik kita diri sa aton nga pangalagad. Try na to, no, kung makalusot kita sa linya ni Mr. Winnie Sancho, a former labor representative, no, sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Damo abisang nagakabalaka banwa, no, bangod siring zero subsidy from the national government sa PhilHealth para sa 2025. Nagakabalaka sina diri banong iban bangod kay basi kung mabuhinan ang ila sining makuha kung pananglitan sila hospital sila bala, no? But let's see, no, kung anong tindog sang labor group sa abi sina dire. Upod na to, no, sa piyak kalinya we have Mr. Winnie Sancho, a former representative, no, labor representative sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Mr. Sancho, good evening. Live kita sa Action Radio. This is Brian. Yes, good evening, no. Mayang gabi sa aton mga tagpalamati, no, kaglabi na gid sa mga workers sa Western Visayas. Salamat gid Mr. Sancho sa oras ginatag mo diri sa Action Radio. Damo bala kita Mr. Sancho na sugilano no nga mga mamumugon, mga trabahante, mga workers and damo sang may pagkabalaka bangod sa zero subsidy bala sa PhilHealth in 2025, no. So nanawag kami, no, as a representative sadto sa mga mamumugon, sa mga trabahante, Mr. Sancho. Anong tindog mo sina? Are you also worried because of the move sang Kongreso, Mr. Sancho? Yes, that's correct, no. As far as the General Alliance of the Workers Association is concerned, no, we condemn in the strongest possible term, no, ining ginhimo sang Senado na withhold nila, no, ang pondo, no, sang para sa mga beneficiaries ng PhilHealth, no? Because there are potential consequences, no, which would be dangerous, no, to the welfare or to the health of the workers, no. Kung natin matandaan, no, more or less ang 2022, there are about more than 100 million workers and their dependents nung nagasalig sa PhilHealth. Oo, damo gali. Kung wala sa pundo, kag ma-jeopardize ang operations ng PhilHealth, sa kunyang terminology, it would be devastating. Yes. No, it would be a devastating blow to the millions of Filipino workers, no, and their dependents, their families, no. This move will jeopardize the country's healthcare system, leaving vulnerable population at risk, no. Kung mabala na ton, magsiling ka gani, ang tawag nila, universal healthcare system, no. Pero kanugon, yes, kay kunano ini ang natabo subong, no. So possibly, I hope this will not happen. There would be burden and suffering on the part of the Filipino workers, and to me, as a labor advocate, this is another form of injustice, no, labi na gid sa mga pigado, yes, na salig sa PhilHealth, no, and because of this, there might be loss of access, no, to essential healthcare services, and millions of workers would be suffering, no, to if they will be deprived of their essential health services. Millions of workers will be denied, including the dependents, medical attention. Kung wala na sang medical attention, it would exacerbate the health conditions and mortality rates. Yeah. No? Especially, ni pala Mr. Sancho, mga minimum wage earners, bila kiti, basta may employee-employee relationship, ang plastada sinadrang contribution sa PhilHealth, ginatunga na sang employer, kag sang employee mo. Ti kon minimum wage earner ka lang, kag kun hospital, kag kulang ang budget, basi gamay lang, gamay makuha mo bilang bulig or ayuda lin sa PhilHealth kung pananglitan?
the experience will tell us, no, nga kadamo na sa mga workers nga na hospital. Kaya dako nagid man ng mabulig sang pilit guro base mga 10, no, 20% sang imong total bill. Hindi ka man na zero, no? Depende sa imong nga medical condition. However, this would be tanaw ko ni financial catastrophe niya mo kay nga di mapursa karon ang mga mamumugon na sila ma-shoulder sang ilang hospital bills. Kung galalapaw ang imong hospital bills, it would lead to debt and poverty, no? So dapat tanawon ini sang gobyerno. And very important, it would lead to unemployment. Yes. Natural, unemployment siya kay nga. Paano makaubrang workers man? Kung wala siya ang productivity would drastically be reduced. Tingnan mo masakit ka no pag ubra mo kung hindi makuha sang madalas ang lawas mo kung hindi ka mangyapon ka trabaho, no? Ang hindi ko maintindihan. No. Stress pagid. Sa stress pagid Mr. Sancho, considering kung asyadok mahal baraydan mo grastuhan mo sa ospital da kay gamay lang ang mahatag sang PhilHealth considering the limited budget, dugang stress mo, dugang baratian mo pagid na. Diba si heart attack ka? Hindi sa imong masakit kundi sa balayran mo sa hospital, no? So as a whole may impact ni siya sa aton business and economy. Kung wala na dasang workers subong labi na gidabi ko ni close man ang mga hospital. Kaya wala sila sang budget, no? Ang madugang ko lang nga nagasugid ang PhilHealth nga damo kuno sila kwarta subong ho gin-justify sang isa ka I think undersecretary to siya gin-justify niya nga ang way kuno ginhatag ya ang government subsidy ambal niya ngati may kwarta yang PhilHealth to be spent, no, on the cases nga magdangop abi sa PhilHealth. Pero ang pamangkot dira nga kung may ara gid man abi mismanagement nga nagresulta sa underspending, no? Daman damo sila kwarta wa lang magasto mo sila yung Senado mo. Oo. Damo kwarta niyo wa niyo gingasto kundi hindi ka mo pagtagaan sang budget. Kung may underspending gid man ya nga natabo dira kag may mga irresponsable nga mga tawo amo na yang yakusar, amo nang kasuhan, I concur. Amo nang pahalinon. Why penalize the Filipinos? Why penalize the people? Nga penalize mo yan yung mga beneficiaries sang PhilHealth nga puro man pigado, no? So there is a need for the Senate to reassess and re-evaluate what they have done because this would wreak havoc. That's true. May ginabasa ako ni ganit para subong Mr. Sancho. Sa aton nga listeners, we have Mr. Winnie Sancho, a labor group leader. No, may ginabasa ako this is a press release alin kay Senator Pia Cayetano. Sa iya press release may ginamuno pa siya ding bisan ang Department of Health ginbuhinan kunong ila pondo by 25.80 billion pesos pagido Department of Health, Mr. Sancho. Gani, ang problema dira kay manti kung kita pigado ya kundi way ta kwarta. So nagasiling kita nga health is wealth. Yes. Amo na ni nga aton nga wealth ang health. Di kung hindi ta pagid ni ang public health, hindi ta pagid ni kwan matipigan kag madipara sa mayo kag magbasakit kita kundi wala na ta sumememo, no? This is contrary, no, to the provision of the Philippine Constitution and Article 2 sa Declaration of Principles and State Policy, Section 15. Ano ang badre? The state shall protect and promote the right to health of the people and instill health consciousness. Ano ba ni ano nga proteksyon man? Proteksyon bala na yang akuan mo ya pundo. Ang isa ka hinsya sang gobyerno may salagid man siya di butang naton kay ti underspending or whatever sa ila interpretation. Ang presohon nila ya ang mga responsable sini. Hindi kay ang imo yang tagaan sang penalidad ang kuan ang mga kumuntao nga nagadepender, no? This is sinambal ko na this is another form of injustice to the Filipino people. No, tani ni mga senador tabla ka mga alam ni sila ang lain pa kay kin suporta pasang ko no sang kongreso
no? Yes, Sa yes. House of Representatives, ti ang mabudlay bala dire nga matabo, no? Hopefully, we are urging the executive department to intervene. And there is a public outcry kung bayan na nila dugay-dugay marami na ni mga tao di kag we demand action, no? Yes, yes. Hindi kay siling mitinga lang nila, magsali sila sang linalisay sa grandstanding sila sa Senado, no? And to make the matter worse, the government is sending a mixed and wrong signal to the people. Kaya makumambal ang village yan ganyan may kwartak niya, madispunihan na. On the other hand naman niya, kung i-deprive ni mo tuod ang ginatawag na pundo sa PhilHealth, it would cause irreparable damage to the health and welfare, not only of the workers, but the whole population. Sa inyo, sa alliance of... sa inyo alliance, no, sa labor groups, Mr. Sancho, did you intend to... put up a position paper nanungod sinadre because as you mentioned, apektado niya tanan mo not only the direct contributors but also the indirect contributors, Mr. Sancho? You are right, no? Probably tomorrow or the next day, kaya mantin na meeting na kami kayo na, this is a disastrous decision. Wala, balagin tagaan sang malagwig nga pagbinag-binag, kay tungod lang may underspending, untaton mo daw ng pundo, hindi man isla, they are barking at the wrong tree. Hindi man niya maapektuhan niya ang mga nakasala. Sakit lagko ni sweldo nila mo. Oo man. Di paano yan si Juan de la Cruz na daw makakuha na gani. Ari pag sa problema, uso subong ang kuan, ang natawag naton dialysis sa mga nagasuffer sa mataas ang ilang creatinine. Tigin libre na sa PhilHealth. Kaya paano ni malibre karon? Kaya wala na sang pundo para dira. Kundi ikaw yung imbis nga maumpawan ka, naglalain ang imong sitwasyon. No? So, kuan ini, kung siling ko bala daw na nung klase sang desisyon naman nga, kadamo sang malitan sinino, kag this is an assault, no, to the health of and the welfare of the public. All right. Mr. Winnie Sancho, sir, na-appreciate ginamo ng oras ginatagbo diri sa Action Radio. In some other time, no, damo pa man kita sini dapat istoryahan nga apektado man ang taton sini nga mga mumumugon, no, maka sugilanon man kita liwat, Mr. Sancho. Gina-encourage ko lang tanan nga mga organized labor. Let us have a collective action, no, to remind the government, to urge the government to reassess and tiyatag ang iyasang PhilHealth na pundo para maka-operate ini effectively. Alright. Salamat and good evening, Mr. Sancho. Thank you, good evening. Salamat dirigo, no, a labor group leader, Mr. Winnie Sancho. Oras tara 7:59. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Unilab, yan ang alam. Manok takop na ang 2024. As we wrap up another incredible year, it's time to look back at the moments that defined 2024. What a way to start the year. Ay, sa ginako ko nga ako parang way na ginako nga. Even the whole family, Lord, the Garcia family and Salamat kasi sa inyo, sir, ha? Salamat, Sa punta, no? So, wala gid kuya mo nga magbaligya. Ang ating Aliwan Festival 2024 Grand Champion, Iloilo Tinagyang Festival! The 2024 Review, the AKSYON RADYO ILOILO Year-End Special. Enero 1, 2025, alas 6:30 sa aga, kag replay, alas 6 sa gabi. Bantayan! Peace to all the nations
May this season be full of light and laughter for you and your family. Goodwill and happiness this Christmas and always. Ini nga mensahe ginadulong sa inyo sang bugos nga puwersa sang Aksyon Radio Iloilo. Merry Christmas! Ho, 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 ho! Aksyon Radio. Sige. Okay, sige, so. Ang pagtulog sana, wala na yung blanco, ha? Ang pagtulog sana, man. 150 na sa April. Okay, number 1 na naman sa Iloilo. Aksyon Radio. Ay, so sa harap. Okay, sige. The numbers don't lie. Number 1 na naman ang Aksyon Radio Iloilo sa latest Kantar Media Survey nga ginkandak sang Hunyo 7, Tubtub 13, a 3-peat victory. Aksyon Radio Iloilo is still the undisputed dominant radio station in both AM and FM bands in Iloilo with an overall listenership of 28.50%, followed by Bombo Radio at 27.23% and RMN at 22.19%. In all AM stations, Aksyon Radio Iloilo is also a dominant winner with 35.18% rating. Mga kaaksyon, madamong gid nga salamat sa inyo ba dayon nga pagsakdag kag paghimo sa amon nga number 1 sa ikatatlo kasunod-sunod nga tion. Halad namon sa inyo ini nga kadalagan. Sa Iloilo, Aksyon Radio. Wow, ako pangimbulahan gid sa Aksyon Radio Iloilo sa ila naman, no? Pag number 1 sa Qatar Media Survey nga ginkandak sang June 7 to 13, 2024. Nagapasalamat kami nga padayon sila nga nagasuporta sa paghatag sang advisory, no? Particularly dire sa amon sa traffic kag butyag, no, sang mga informasyon, no, regarding sa traffic. So congratulations Aksyon Radio and more power sa inyong radio station. Ako si Punong Barangay Tito Henarios, upod sa akon Barangay Council kag mga pumuluyo sang Barangay Anilaw, Pabia. Nagapanginbulahan gid kami sa Aksyon Radio Iloilo sa pag number 1 na naman sa Kantar Media Survey nga ginkundak sa Hunyo 7, tugtog Hunyo 13 sa sininga tuig 2024. Inyo gid na pamatudan ang dekalidad ang inyo programa. Congratulations sa Iloilo Aksyon Radio.
Ginaganya ko daw mga nagabuling sa kon, si Sally, ang Talaga pamati ah. ang talaga pamati. Salamat sa Action Radio sa mga pupod juga sa Jaira Taxi nga magpamati ka mo sa Action Radio kasi dakpan ka mo, dakop ko mo, daw pro mo. Sa Iloilo Action Radio. Hold my breath. It's like the feeling of my heartbeat out of my chest. Take a step. Try to quiet all the words spin around my head. Every door another chance to find what I've been waiting for. I search the whole world. Subong adlaw, bugal namon nga ginapresentar ang Operation Tulong sa Manila Broadcasting Company. Simultaneous, no? Ang aton sining paghiwat sining activity. Sa bilog ng Iloilo, ang Action Radio! Woo! Una-una, linaw-linaw. Kag syempre, kung makita nyo, Ari, oh. Congratulations! Nurses, dietitians, yes, health workers natin, and most especially all doctors present here today. Manugtakop na ang 2024.
As we wrap up another incredible year, it's time. Oras talas 8:12. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. Ama ni 9655, mali priority ka administration subong is ayuda. Mga siling naton ligad ba no? Ayuda nation na kita subong. Basaon ta ba no kag ginanamuno naton nanungod sa press release no lin kay Senator Pia Cayetano. Kagay naging pastar ta sa inyo hindi ba? We were thinking all the while nga ang mga departamento ba no nga may budget cut no for the 2025 budget DepEd lang. Abi na to ng mga state universities and colleges lang. Abi na ton DOST lang or the Department of Science and Technology. Abi na ton PhilHealth lang, no? Kagabi na ton Office of the Vice President lang, no? Pati ang DOH gali ba no may budget cut. The Department of Health siling ni Senator Pia Cayetano, and this is the first confirmation man because yawan makita pangita action journey mo. Gapangita kita sang sources nga maka-confirm kung ginbuhinan gin man ang budget sang Commission on Higher Education. Way kita may makita so far no, but this is the first source nga makita naton, and this is a press release from Senator Cayetano, Senator Pia Cayetano. Ginpagwa ni ligad nga Biyernes to December 13. Siling ni Senator Pia Cayetano, I am deeply disappointed by the substantial cut made to the 2025 budget of the Department of Health, decreased by 25.80 billion pesos. Grabe, no? DOH, ha? Pati DOH ginbuhinan 25.80 billion pesos, and yet kaya naton maghatag sang kaya naton magpain 26 billion pesos para sa akap. Ayuda sa kapos ang kita program ni, di ba? Department of Education decreased by 11.57 billion. CHED or the Commission on Higher Education decreased by 26.91 billion pesos. And the University of the Philippines decreased by 641.38 million pesos. Grabe mga membro sang Senado kag Kamara de Representantes, no? Makakaltas sila banwa, wagas. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. These are significant cuts, no? Te parehos ni. Ang DPWH ganisipan, yun nangayo lang sila 825.1 billion pesos. Amo na naging pangayo, 825.1 billion pesos. Gindugangan pa sa Congress, 288.6 billion. Tiko na yung total budget nila yan next year, kung maprobahan sa presidente, 1.1 trillion. Ang Office of the President, no? Nangayo lang sila 10.4 billion pesos. Gindugangan pa ya 5.4 billion, which is equivalent to 15.8 billion pesos na. Ang AX siya do kadako 50 bilyones pesos AX, no? Assistance for individuals in crisis situation, a staggering amount of 50 billion pesos. May akap pa 26 billion. Kung itingubon mo ang AX kag akap, that's already 76 billion pesos worth of ayuda. Why pa na di mga duli tupad? No, grabe, no? Whereas, ang DOST binuhinan nila by 20 billion pesos. Tiyang pag-asa kag FIVOX dra na sa idalom. Lagi na pahibalo ka mo namon banwa. It is only right and proper that we be equipped and we be educated sa mga katulad sining nga bagay. That we be informed sa nang indesisyon sa Kongreso. Ginatagan naton banwa sini a huge chunk of money sa ayuda. Tingiban sini mambal nga counter ka mo, are you against ayuda? Well, actually no. No? Wala kita nagapamatok o kung nagapamalabag sa ulo ayuda. No? We are however against, no? Sa pag-exploit sining ayuda. Meaning to say, ginagamit. Ginagamit siya sa hindi insakto. Ginagamit siya sa politika. Kagway man kita iba, no? Sinigin bata, kagapon, no?
Hindi man niya siling bano nga kagapon lang tabinata kag wala kita nakahibalo sa pila ka mga realidad sa mga ulo ayuda nga ni. Gingamit ini siya bilang palaagyan sa pagpamakal sang boto. And that is the reality, that is the truth. No? Lantuan niyo bala sa mga roll-out ni sang ayuda kung kay sino tsura perme? Iya ka politiko. May roll-out ni tagtaganay kwarta sa ulo AKSYON ni. Tupad o kunano man nga klase sang ayuda? Sino nga ra sa tubang? Politiko. And that is already the new trend in politics diri sa Pilipinas. Hindi lang yan siling action journey nga managtag kaya kwarta sa sobre subong nga. No? Ginahimo lehitimo nga klase sang pamakal sang boto. Kay kung kontrapartido kay hindi ta kadipaglista. No? Pero kung supporters kay butang ta kadi sa lista. Mangita ko to mga kagawad kag kapitan nga masuporta sa akon. Hambalan ko sila lista kamo na tagpulo-pulo para makabulig man sa inyo sa pilakadlaw kung magpadalagan kamo lat sa barangay. Buligin nyo lang ko. No? Hatagan ta kamo na kwarta kamo bala distribute. Systematic na niya subong nakahibalo kita sini. Balan ta ni. No? Do kagapon lang tabinata ba no? We know certain realities. Kag nakahibalo kita, nga nakahibalo man kamo. Firing line, sandala ng mga naapi. Firing line, sa panig ng katotohanan. Firing line. Alamay tanay sa aton sila matag para matay sa mga panon importante gini nga mabako ng aton nga resistensya kag immune system. Dako gina mabulig sang the original herbal capsule. Himo ini sa piniling nga powerful medicinal plants pero sang ampalaya, garlic malunggay, turmeric kag may ginseng. Nagabulig sa aton nga lawas sa tag proteksyon bangod sang garlic nga meron sa madamo nga bitamina kag minerals. May curcumin nga yara naman sa turmeric, nagabulig naman agud masiguro nga hindi kita malatnan sa nagrapta subong banwa nga virus bangod sang iyang antibacterial properties. Kag ginseng nga nagapabako naman sa aton sini nga immune system. Tumar kita sang the original herbal capsule. Kung meron ka mo sa pamangkot, mag-contact lang 0927-868-2503. Ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Oras talas 8:19. Firing line, sandala ng mga naapi. Firing line, sa panig ng katotohanan. Firing line. Buyanta pila naton sila ka mga commercial loads. Bantayan sa aton sila ba nga pagbalik istoryahan tani ang ginpatawag sila ba nga inquiry. Mangusisa kung tani mapropamangkot kung tani banwa ang miyembro sang Sangguniang Bayan sang Pavia. Nanungod ni Manua sa mga nagakarataktak ba nga debre lindra sa may ungka flyover. So inimbitar nila si Engineer Saniboy Oropel. Ang problema o galing mo niyo, why kapakita ba no landong si Oropel? Why siya kapakita landong action journey? No? Wala man lang siya nagpabalo. Bisan man lang kung tani mapadala sulat bala nga to the honor, yan ang bisan plastic lang, no? To the honorable members of the Sangguniang Bayan, unfortunately, I cannot come because of ekcherba-cherba. Why gid? No show lang gid siya. Why lang gid to siya magpakita? Wala man lang rason, wala man lang prior notice, wala man lang siya ba no nagpadala representante niya. Base ano tawag sila? Gin-Indian, no? Di ba mo natawag ta sa una? Inang maibol kabla. Kita na ka mo sa amuning nga lugar, sa amuning oras, tapos wala siya mag-abot. Di ba mo nang ginatawag nga gin-Indian? Magalik eh. Kung gin-Indian, inang magambat ka gin-Indian, meaning to siya, may mutual, may agreement ka mo nga makita na ka mo yan, no? Ariya wala eh. No? Wala siya mag-committer, wala siya magsapak, wala siya magpahibalo, wala siya may ginpadala. Basically, gin-ignore niya, no? Ang Sangguniang Bayan, grabe Diyos Engineer Oropel. Believe ba? No? Nila sa English, pag gin-snub. No? Wisapak. Timo gani siling naton kagina. Kung sarang ni Engineer Oropel himuon ini, sa honorables, to the members of the Sangguniang Bayan sa Pavia, tinupinayan sa aton sila ba ng mga ultimo? Wala man lang balang sorry, hindi ko nakakadto subong kay mo ni mo na waya. Way man lang siya migin padala to nga tao, zero, nada. Pero ariyo, mga katulad sining abilidad, mga kapariyo sining aktuasyon,
nagapakita man iba no sang pinamatasan sang isa ka tawo action journey mo. Firingline, sandala ng mga naapi. Firingline, sa panig ng katotohanan. Firingline. Nagapakita ini sa karakter niya, no? Kung ano siya, what he is and who he is. Oras talas 8:22. This time check. Manug takop na ang 2024 as we wrap up another incredible year. It's time to look back at the moments that defined 2024. What a way to start the year. Ay, sa Ginako ko nga ako parang way na ginako nga. Even the whole family, Lord. The Garcia family and Salamat isa sa inyo, sir. Salamat. Sa punta, no? So, wala gid kuya mo nga magbaligya. Ang ating Aliwan Festival 2024 Grand Champion, Iloilo Tinagyang Festival! The 2024 Review, the AKSYON RADYO ILOILO Year-End Special. Enero 1, 2025, alas 6:30 sa aga, kag replay, alas 6 sa gabi. Bantayan! Peace to all the nations. May this season be full of light and laughter for you and your family. Goodwill and happiness this Christmas and always. Ining mensahe ginadulong sa inyo sang bugos nga puwersa sang AKSYON RADYO ILOILO. Merry Christmas! Merry Christmas! Ho, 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 ho! AKSYON Radio. Sige, sige. AKSYON Radio. Okay, sige, so. Ang pagtulog sana, wala na yung plan ko, ha? Ang pagtulog sana, 150 plus upgrade. Wow! Okay, number 1 na naman sa Iloilo. AKSYON Radio. Ay, so sarap. Okay, sige. The numbers don't lie. Number 1 na naman ang AKSYON RADYO ILOILO sa latest Kantar Media Survey nga ginconduct sang Hunyo 7, Tubtub 13, a 3-peat victory. AKSYON RADYO ILOILO is still the undisputed dominant radio station in both AM and FM bands in Iloilo with an overall listenership of 28.50%, followed by Bombo Radio at 27.23% and RMN at 22.19%. In all AM stations, AKSYON RADYO Iloilo is also a dominant winner with 35.18% rating. Mga ka-aksyon, madamukit ka salamat sa inyo ba dayon nga pagsakdag kag paghimo sa amon nga number 1 sa ikatatlo kasunod-sunod nga tion. Halad namon sa inyo ini nga kadalagan. Sa Iloilo, AKSYON Radio. Congratulations sa inyo pang number 1 na naman sa Qatar Media Survey sa June 7 to 13,
Wow, ako pangimbulahan gid sa AKSYON RADYO ILOILO sa ila naman, no? Pag number 1 sa Qatar Media Survey nga conduct sang June 7 to 13, 2024. Nagapasalamat kami nga padayon sila nga nagasuporta sa paghatag sang advisory, no, particularly diri sa amon sa traffic kag butyag, no, sang mga informasyon, no, regarding sa traffic. So congratulations AKSYON Radio and more power sa inyong radio station. Ako si punong barangay Tito Henarios, upod sa akon barangay council, kag mga pumuluyo sang barangay Anilaw, Pabia. Nagkapanginbulahan gid kami sa AKSYON Radio Iloilo sa pag number 1 na naman sa Kantar Media Survey nga ginconduct sa Hunyo 7 tugtog Hunyo 13 sa sininga tuig 2024. Inyo gid na pamatudan ang dekalidad ang inyong programa. Congratulations sa Iloilo AKSYON Radio. Salamat sa aksyon. Ginaganda ko daw mga nag-approving sa kwan, si Rosalyn, si Sally, ang Talaga ka pamati ah. ang talaga nagapamati. Salamat sa AKSYON Radio sa mga pupuga sa Jaira Taxi nga magpamati ka mo sa AKSYON Radio kasi dakpan ka mo, dakok ko mo, gagapro mo. Sa Iloilo AKSYON Radio. Oras talas 8:31. Firing Line, sandala ng mga naapi. Firing Line, sa panig ng katotohanan. Firing Line. Balik sa aton nga presentation. Pupunta no sa piyak kalinya we have aksyon na Cedric Anona. Why gid man nagtambong si Engineer Saniboy Oropel sa ginpatawag abini no nga meeting upod sa iya sang sangguniang bayan sa Pavia, aksyon Cedric? No show si Engineer Saniboy Oropel sa regular session ng sangguniang bayan sa Pavia, and kay nato may confirmation na tanga nakuha action Ryan sa aton nga mga reliable sources sa palibot kag sa sangguniang bayan mismo sa sulod sang Pavia. Wala siya makatambong, even abi representative nga ginpadala coming from the Department of Public Works and Highways Regional Office, wala man siya may gintugyan action Ryan. Kag ang sulat nga ginpahayag o kunang sulat nga ginpadala sa opisina ni Engineer Oropel, wala man action Brian masabat ni Director Oropel sa sangguniang bayan. Alright, dali lang gid no plus taronta. Sang saan nagpadala sulat ganing sangguniang bayan sa Pavia, action Cedric ha? Last week
Mga ara sa Miyerkules sa Brian. Mga December 11. Yes. May receive na nabaton sa opisina ni Engineer Saniboy Ropel. Kaya basi karon rason sila ba nga, way kami balo, way kami baton sulat? Sa informasyon nga nakuha ta kay Engineer Bilasa, which is the committee chairman sa Committee on Infrastructure, tagi nila sa email, then after ginpadala nila sa Ryan, ipa-check ka lang kung may receipt copy sila, pero duha ka option ang gin-consider nila. Una nga option ang ginpadala sa email sa Department of Public Works and Highways, magluwas na ginpadala pagid sa opisina ni Engineer Oropel, kag gintawgan pagid ang iya opisina. Ay, okay. So hindi malinga sila nga through email lang gid. Yes. No, ginpadala pagid opisina tapos na nawag pagid sila dito sa office ni Engineer Saniboy Oropel. Yes, that's right. No, kaya gina pamangkot rin kay basi karon panginluwas sila bala kag magambal nga way kamik baton, way kamik balo, manimo tumo na but it would almost be impossible for them not to know considering nga luwas sa sulat sa papel may telephone call pagid. Yes. Sa ina ang natabo antes nagsugod ang regular session mga alas 10 in punto kay nasangaga makapila pa magparik-parik ang secretary to the Sanggunian para lang i-confirm ang pag-abot ni Engineer Oropel o galing wala sila ginasabat. Gatawag sila sa office ni Engineer Oropel? Yes. Garing lang na, no? Yes, garing lang. Bausus, grabe ba, no? Ti wala man lang abisulat nga ginpadala dito sa Sangguniang Bayan nga I'm sorry because of prior appointments mo ni mo tumanay, I cannot make it. Wala sa nga mo na action, Cedric? Wala. Ay sus. Any representative wala man? Wala. Ti kayang dating si Risaton sa mga action, Cedric, daw gin-snub ni Engineer Oropel ang Sangguniang Bayan sa Pavia? Oo, doging India na ganit sa Ryan. Oo. Titanong dating siya kay Engineer Bilasa, SB member Bilasa, magamune kay iyan nga dan committee ba mo? Disrespectful in part man ni Engineer Bilasa tungod kay siya mismo ang nagpirma. At the same time, gin-noted na siya ni Vice Mayor Edsel Hiroche and kaina natabo tungod kay wala man sa Department of Public Works and Highways ang pagpanawagan niya ligad to ang taxi driver kag ang Police Staff Sergeant Sanchez wala man siya makatambong action Ryan. So ang natabo na lang reschedule na lang ang session and buwas nga adlaw matambong man sila sa Sangguniang Panalawigan ibaloon nila kung ano ang nangin rason ni Engineer Oropel kung nga ang wala siya makatambong sa Sangguniang Bayan session kay ina. Insulto nimo. Si Mayor Goreseta, Mayor Luigi Goreseta may statement na nungod sila because disrespectful kung si Engineer Bilasa pa, no? They are representatives of the people of Pavia mo and yet amo ning ginubra sa ila ba na? May statement si Mayor Luigi Goreseta sina de? Ginpayag ni Mayor Luigi Goreseta o kung Pavia Mayor Luigi Goreseta nga na-disappoint siya sa taga-Department of Public Works and Highways tungod kay kung tani sila ang magapabilinda sang safe kag para sa safety sa mga nagalabay sa dalop ng flyover o galing wala natuman ina sa taga-Department of Public Works and Highways kag gina-deny pa ni Engineer Oropel. Nakalabot man kay Mayor Luigi Goreseta nga gina-deny ni Engineer Oropel ang tanan nga mga biktima sa nahulugan sa mga debris sa ungka flyover and at the same time gusto ni Mayor Luigi Goreseta nga sabton kung tani ni Engineer Oropel kag kung hindi gid man safe lab yan suno kay Mayor Goreseta mas maayo na lang nga ipasaraduhan sa Department of Public Works and Highways. Budlay ni magamusin no, grabe. All right, well that's about the Sangguniang Bayan's request, no. Do we have any confirmation kung pananglitan siya nga matambong si Engineer Saniboy Oropel sa ginpatawag naman niya sang Sangguniang Panalawigan sang Iloilo Action, Cedric? Sa pagpakig-angot naton sa opisina ni 2nd District Board Member John Mundihar, wala pa sang confirmation as of broadcast time Action Brian kag sa mga reliable sources naton buwas nga adlaw ang Christmas party sa taga-Department of Public Works and Highways. Ay, tisti mas importante nga dana. Oo. Importante kayo na hindi na pwedeng wala to si Engineer Oropel. Bay day ang Sangguniang Panalawigan, baramuti. Christmas party niya mo, Action Cedric? Yes, Action Brian. So, alright. Wala to tabuas kung may mga representatives nga ipadala o kung di say manabing sitwasyon with the Sangguniang Bayan sa Pavia. Ilang taon ta? Direkta ni matakos kung din gidasta si Engineer Oropel. Kung wala pagid siya buwas, sa ginpatawag man siya nga meeting upod sa iya sang Sangguniang Panalawigan, that would already speak volumes. By the way, pa-follow up taman to kung may received copy gidla
Sinabaton, gidya bala sa opisina, balang request ang sangguniang panalawigan, Action Cedric? Yes, Action Brad. Mangayo kita kopya kung may ara kag taon pa ko na-receive sang opisina ni Engineer Oropel. Kay para wala rason, bla? Kay para mo sumong makambal pa na siya mo nga. Way kuk balo mo. Way kuyek balo, way kuyek kabaton niya sang sulat. Yan, bala? So, i-request tabi, no, kung may received copy sang letter, bala? Parang balanta, no? Action Cedric? Yes, Action Brad. Alright, salamat, Action Cedric. Cedric, nasa Iloilo, AKSYON RADYO. Firing line, sandala ng mga naapi. Firing line, sa panig ng katotohanan. Firing line. Ano ba yung talay sa aton, sila matag para matimera kita ba ng Life Extension Vitamin D3? 100% kaging manufacture sa Amerika sang isa ka kompanya nga may solid nga track record kag kredibilidad. Halin pa sang 1980. Ang maning Life Extension Foundation sa Florida, USA. Importante kayong vitamin D3 sa aton nga lawas mo sa mga pagtuon nga nagapakita nga ang may mataas nga vitamin D3 sa ilang dugo, amo man ang may mataas nga survival rate sa breast cancer. Subong man sa mga lalaki, ang mga may manubo nga level sa vitamin D3, amo ang may mataas nga risgo sa bladder cancer. Piliyon nato ng di kalidad kag mataas ang bioavailability, diri kita sa Life Extension Vitamin D3. Amo ning brand nga nakabaton sang award halin sa consumerlove.com nga survey as the top-rated vitamin D3 brand sa Amerika. Bisita sa tarang nga branches ng Life Extension Medical Clinics and Pharmacies kunin pwede kita makapakonsulta sa mga doktor libre. Ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Number 1 na naman! Number 1 na naman! Delego na nabatian sa aksyon Cedric Anona. No show si Engineer Sunny Boy Oropel. Nami manikunta ni Engineer Sunny Boy Oropel nga makatubangay kamo to sa mga complainants, no? Tapos ihambal mo sa atubang nila ang ginahambal mo sang nagligad. Sakto niya ang DPWH. Inabra Engineer Oropel nga do ginapagwa mo nga kwartahon kamo sa mga complainants, bala? Say that to the faces, no? Personally of the complainants. Hindi ba na mo niya balin Engineer Sunny Boy Oropel? Inabi na bisa di ba si niya tabuya kag ibasol na nila sa DPWH, sukto nilang DPWH. Sakto niya ang DPWH. Nami manikuntani nga makatubangay si Engineer Sunny Boy Oropel kag ang mga tagreklamo atong pulis kag taxi driver bla. No? Tapos si Engineer Oropel ihambal mo sa tubang sang pulis. No? Nga ano kwartahon nyo kami, sukto yung DPWH, ihambal ina sa tubang sang pulis. Because in an air-conditioned room, in your office, far from the complainants, kahapos sabi hambal ni Moxon Jorne, layo mo. Ihambal bito bangay. Pinang harap-harapan, lato tong complainant, ara ka man, or ato ka man to, ato man tong complainant, ato bangay ka mo, prangka sila, no, kwartaon mo kami. Say that to them. In their faces, head on. If you can. Firing line, sandala ng mga naapi. Firing line, sa panig ng katotohanan. Firing line. Okay, nagambal na to yung police ligad mo. Hindi ko yung magbaton kwarta kung magpareglos. Hindi ko yan. Hindi ko kilalan kwarta nila. No? Amo nambal sa police. And so, attend, Engineer Oropel. Tambong ka. Kay gina-request ka sang mga representante sa mga pumuluyo sang Iloilo to attend these inquiries. And you are a public officer, Engineer Oropel. No? Pwede man nga padala ka to sang representante mo, proti araw-araw pa ya. Isog ka! No? Tapos mapadala ka lang representante, sus, yatis ya. Ikaw si Sunny Boy, no? Sunny Boy niya mo, Action Journey, Oropel. Tapos mapadala ka lang yung representante, sus na, no, man na yaman. Hindi na yung pinamatasan, Engineer Sunny Boy Oropel, nga mapadala lang yung representante. Matubang na si Action Journey. Firing line, sandala ng mga naapi. Firing line, sa panig ng katotohanan. Firing line. Face those complainants, explain what happened. Kag isa pati nga ikaw, mag-explain ka raw. Ano yung relasyonis mo sa IBC, yaw? Ang ginareklamo to Engineer Oropel, magkakaratak-tak to yung mga debris mo. Tingado ikaw yung defensive. Pamangkot lang ni Aton, ha? Gareklamo yung mga complainants to, kami mga gakalatak-tak, kami gobra to nga kontraktor.
Tingang DPWH ang defensive. Kung isitahon nyo tong kontraktor, o ari aton pamangkot lang niya, pamangkot ha, nga Engineer Oropel, kulbaan ka sa IBC yaw. Firing line, sandala ng mga naapi. Firing line, sa panig ng katotohanan. Firing line. Kita nagapamangkot man lang, no? Kay Engineer Saniboy Oropel nga isa ka public official. Nga why so defensive? No? Bakit? No? Do Tagalog ni si Engineer Oropel, no? Do ano may ligay noon man sa gani? No? Ba multilingual ah. Nakito kayo hindi man siya ligay noon, di ba? Engineer Oropel, mangkot lang ko ah. Kulbaan ka sa IBC? Ha? Takot ka ba? Kanino ka takot? Why are you defensive? Because, kung wala ka man lang may ginakulban, di ba pwede ka man magambal yung, ay gali, may nadagdag da, dali lang gid. Ipa-check ko to sa project engineer. No? Ipausisa ko tong kontraktor. Di nga defensive, awaya. Kwartaon kami. Nga kamo. Do IBC man tong gobre, di man kamo. Ha? Natatakot ka ba? Pamangkot niya, Engineer Saniboy Oropel. Are you afraid? Sa International Builders Corporation? Are you defending them? These are questions nga kabay pa kuntani. Kung magtambong si Oropel sa sangguniang panalawigan buwas, no? Kabay pa may isa ka board member nga mapamangkot sini. No? Kay Engineer Oropel kung magtambong siya. Tani may mamangkot, engineer. Natatakot ka ba sa IBC? Firing line, sandala ng mga naapi. Firing line, sa panig ng katotohanan. Firing line. 8:44. Dati, wala pang...
Action Radio ng number 1 na naman sa Kantar Media Survey last June 7 to 13, 2024. Congratulations. This is Prince Celo, Chief Marketing Officer sang The Medical City Iloilo kag Board of Director sang Philippine Chamber of Commerce and Industry Incorporated Iloilo. To the men and women of AKSYON Radio Iloilo, congratulations sa inyo nga pag number 1 sa Kantar Media Survey sang June 7 to June 13, 2024. Saligan ninyo ang amon padayon nga pagsuporta sa inyo mga programa sa AKSYON Radio kag inyo mga aktibidad. Sa Iloilo, AKSYON Radio. Ako si Joey Pacheco sa Abusive Radio Academy Iloilo. To the men and women of AKSYON Radio Iloilo, congratulations sa inyo. Pag number 1 na naman sa Kantar Media Survey sa June 7 to 13, 2024. Pamatuod lang ini nga kamo sa gihapon ang ginapamatian sa mga Ilonggo. Sa Iloilo, AKSYON Radio. Ako si Manny Paelio, number 1 fan sa AKSYON Radio. Ang AKSYON Radio, number 1 sa gihapon. Ako si Attorney Von Superior sang Provincial Population Office. To the men and women of AKSYON Radio Iloilo. Congratulations sa inyo pag number 1 na naman sa Kantar Media Survey sa June 7 to 13, 2024. Pamatuod ini na kamugi hapon ang ginapamatian sa mga Ilonggo. Sa Iloilo, AKSYON Radio. The numbers don't lie. Number 1 na naman ang AKSYON Radio Iloilo sa latest Kantar Media Survey nga ginkandak sang Hunyo 7, Tubtub 13, a 3-peat victory. AKSYON Radio Iloilo is still the undisputed dominant radio station in both AM and FM bands in Iloilo with an overall listenership of 28.50%, followed by Bombo Radio at 27.23% and RMN at 22.19%. In all AM stations, AKSYON Radio Iloilo is also a dominant winner with 35.18% rating. Mga ka-aksyon, padamugid nga salamat sa inyo ba dayon nga pagsakdag kag paghimo sa amon nga number 1 sa ikatatlo kasunod-sunod nga tion. Halad namon sa inyo ini nga Remind sa aton sila matag para matayagod maproteksyonan ang aton sila nga lawas sa batok sa mga virus or kaga o dapat mabakod man ang aton immune system. Gani kirang na naton sila magkaon sang utan nga bastante sa vitamina kag minerals. Mira kita Evergreen Herbal Capsule. May masangkap sang turmeric, malunggay sa luyot, ampalaya, wheatgrass, bodygrass kag vitamin C. Ginti ubang puwersa sang pito taran ka masangkap para sa aton ikayong lawas, kompleto na diri ang benepisyo. Aprobado pa sang FDA kag mabakal sa taran nga mabutika kag sa Grand Food Shopping Center sa Cisco Building, Mabolo Delgado Street, Iloilo City. Evergreen Herbal Capsule, inyo katimbang sa ikayong lawas. Ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Las 8:52. Firingline, sandala ng mga naapi. Firingline, sa panig ng katotohanan. Firingline. Balik sa aton sila nga presentation. Mabasa kita di text, no? Bali, 3466. Action ba hindi na siya mag-abot buwas sa SB? SP sang guriyang panalawigan. In Jan managyapon na bali 3466. Good evening, ang bali 8851. Question ina sa upbringing. Good evening, Asyumbray. Parte sa Dayos ng flyover. Napasakaan na ni Nava ang kontraktor kaso. Oh, wala pa man to update. So, ombudsman to eh. Gindula nilang mas malasakit center sa mga ospital nga mas mapuslan tani kay healthcare. Ginisla nila AKAP, AX kag 4Ps. Nga ginhimo nila tamad ang mga Pinoy. I'm not sure about this, sir. No? We're gonna have to validate on this budget sa mga malasakit centers. No? We'll check on that. No? Hindi ta sigurado kung gindula gin Manila eh. Amari 5748 damo budget PhilHealth ba? Obrahon man na bonus sa mga damol guyan nila nga mga opisyales. Actually, statement to balakagina ni Mr. Winnie Sancho made a lot of sense.
if there are anomalies, no, sa PhilHealth, you strike down the anomalies. Dapat na yung mga executives nila daang lagson. Not to the extent nga tanan-tanan niya potentially maapektuhan. No, because it is very possible. No? Kung wala budget, sino masubsidize, sino mabayad para sa mga pigado kag sa mga imolbi action journey? We'll talk more about this, no? Damo sa mga technicalities sin Adri Banwa nanungod ni sa issue sa PhilHealth and their budget next year. Pero tingwaan naton nga maplastar sa inyo, agod lubos naton sina mainsinihan tanan kay damo kita na sugilanon sang tinalikdan sini nga mga inadlaw, damo ga pamangkot sa aton mo. Kung anong mga inepekto sini, daga kabalaka sila kiti every month ya ba no, hindi mo pa mauyatan ang imo sweldo. Yan nakaltas na yung PhilHealth damo. So there are a lot of workers that are worried, no? Sa mga inepekto sini plus taron tang pila ka mga technicalities if this is the right or wrong move by Congress. Firing line, sandala ng mga naapi. Firing line, sa panig ng katotohanan. Firing line. Alang-alang na oras ta. There is a story po nato, Aksyon Journey Volcan, kag Aksyon Generate Posit sa transmitter o po naman si Aksyon Wilman Balundon. Inyong alagad, Aksyon Brian Valle sa Iloilo, Aksyon